Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka market vendor na tukiban nga may 13 tanan ka mga stalls nga ginarentahan sa syudad. Syudad sa Bacolod, parayon sa pagkilala sa mga lehitimo nga mga market vendors. May report si Nico Delfin. Natapos na kaayong fish action sa Burgos Public Market. Gani nagsugod man balik sila mga na-award nga pwesto ang mga manugbaligya sa merkado. Perong manug-isda nga si Ruben Casipe, nagsaka sa opisina sang market supervisor bangod hindi niya na magamit ang iban sa 13 ka mga fish stall nga iya ginadumala sa sulod sang merkado. Ang ginapangayo lang namon, ihatag lang ang napertenise sa amon. Wala na kami ginapangayong iban. Ang napertenise sa amon, pamilya ng mga lamisa, iba ihatag lang sa amon. Tapos, pero kung matapos na, okay magyapon. Amo lang ang ginapangayo kung ibalik lang yan nga kami lang makuparte. Boss, ang mga ang mga balik na boss mo kasi ang imuon ko hindi na lang ko na magbakal sa isda nga para sa ila. Kay base kung di wala balik. Suno kay Attorney Romeo Carlos Ting Jr., isa lang kapwestong sarang ma-award sa isa ka market vendor kag hindi niya pwede magamit ang mga nabakante nga stall bisan ginapanag-iyahan pa ini sang iya mga himata ukon kakilala. Ang budlay na kay kung hindi ta makuha sa lay diretso, ipagi ta sa iban ti subong kay kung nagrapol na hindi ka na yan makadiman na maamo ka ginaya ano yan iyatag na way obligasyon niya ang city para matagaan sa gusto. Sang Oktubre, nagperma sang Certificate of Recognition ng masobra 1,200 ka mga market vendors sang Burgos, Libertad kag Central Market kabahin sang tikang sang syudad agud ma-validate ang lehitimo nga mga naganegosyo nga mga vendors sa mga merkado. Sa nagsugod ang pandemic, halos wala naman makarenew sang ila kontrata mga market vendors sa syudad suno kay Ting. Iya nag-claim siya sa una pa na ng mga rights why na yan na hindi ka naka-claim niya over sa rights mo sa una kay ang kontrata lang gid sa market duwa ka tuig mo ti why naman subong yung may nakakontrata kay pagsugod pandemic why naman nak-execute contract na 2 weeks 2 years ti ang namina kung hindi ti kung nagabayad ka binulanan monthly ka na lang pwede ka na mapali niya gaan ka lang notice ya kay monthly na lang kaya. Suno sa pila ka mga vendors may nagaparenta sa mas mahal nga presyo sa ilang mga pwesto sa merkado sa iban nga tawo. 15 pesos tubtob 50 pesos kada adlaw nga arkabala ang ginabayad sa mga vendors nga nagarenta sa syudad, pero ila ini ginaparentahan sa tag 6,000 tubtob 8,000 pesos sa iban nga vendors nga wala pa madala ang bill sa kuryente kada bulan. Suno kay City Administrator Attorney Boyet Maghari, ang pag-issue ng Certificate of Recognition kabahin sa paghikot nila sa mga requirements para sa lease of contract. Pinaagi man diri mapatod sang syudad ang aktwal nga mga naganegosyo kag nagabayad sang ila utang sa syudad. Ang issue na dahil pagsulod na mo na siyang sitwasyon dugay na sila mo so pag amo na gani pag inventory nang nakitaan na sila so gina deliberate pa na sa local market committee kung anong policy na naton sa mga multiple stalls or sa mga sublease which is illegal. Sa karon padayon man ang ila ginihimo nga inventory para mahibaluan kung may mga vendors pagid nga nagapanag-iya sang masobra isa ka stall kag ginaparentahan sa iban. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.